Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, probinsya sang Negros Occidental ang temporaryo nga nagapauntat sang operation sang palm oil plantation sa Banwa sang Candoni. Gobernador ang nagsulat naman sa pamuno sang DENR nga magpatunga angot sa issue sang operation sang abo nga kumbuyahan. Nagsulat si Governor Eugenio Selacson kay Alfred Joseph Araneta, ang Chief Executive Officer sang Hacienda Asia Plantations Incorporated o HAPI nga temporaryo nga nagapauntat sang earth-moving activities sini sakop sang Integrated Forest Management Area o IFMA. Nabaton sang HAPI ang sulat sadtong June 11, patag sa gobernador, apisar sang pag-remind sang multi-party monitoring team sa exit conference sadtong March 2025 nga ginpatigayon nga dapat magkuha sang Environmental Compliance Certificate o ECC ang HAPI nga wala sige hapon makakomply ini. Ang among atikang sunod kay Lacson ang magapaiway sang environmental harm kag makapasiguro nga ang mga activities ang HAPI santo sa environmental laws and regulation. Wala labot sini nagsulat man ang probinsya sa Environmental Management Bureau Region 6 nga nagahinyo sang cease and desist order batok sa HAPI. Sunod kay Provincial Environment Management Officer Attorney Julian Bedreo, ang EMB ang may authority sa pag-issue sang CDO. Dugang pa ni Bedreo nga mayara na sang notices sadto pa sang violation ng HAPI gikan sa talatapan sang EMB. Nagsulat man si Lacson kay DENR Secretary Rafael Lotilla para ma-resolve ang issue bangod nga nagapaninduga ng probinsya nga dapat may ECC ang HAPI pero nagapaninduga naman sila nga sila ang exempted diri. Ginpadangat man ni Lacson kay Lotilla ang online petition sang Negrosanon Initiatives for Climate and Environment o NICE nga nagapanawagan sang gilayon nga pagpauntat sang environmental destruction nga ginatuga sang HAPI. Ginaabi-abi sang NICE nga isa ka local civic society group nga na-monitor ang development sa 6,000 hectare palm oil plantation sa Banwa sang Candoni sang tikang sang gobernador. Nagpanawagan naman ang chair sang NICE Wisdom Council kag San Carlos Bishop Gerardo Almenasa sa DENR nga sabto ng apela sang gobernador kag ang mga ginademanda sang mga pumuluyo. I wrote a letter to the new Secretary of Environment, Secretary Lotilla, if he can help us to solve that issue on whether this company does not need an ECC before they can continue to Padayon, sila gyapon ko, pag-establish plantation. No, our PEMO has also issued a cease order, cease and desist order from continuing their operation there, especially the earth moving. So, I hope they will comply. If they have any respect to the provincial government, I hope they will comply until we can resolve this issue.